Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, hagna nga pagtukod sa Bacolod General Hospital, aprobado na sa second reading sa Senado. NPA patay sa enkwentro sa syudad sang Himamaylan. Sa balita nasyonal, Bayanihan 3, pasar na sa ikaduhaman nga pagbasa sa Kamara. Mga kandidato nga nagagasto sa social media para sa eleksyon, iga-monitor sang COMELEC. Maayong aga Bacolod, mayong aga Balugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Mayo 27, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa Good morning na sa aton nga mga kaaksyon. Good morning dira Action Eden. Good morning, Action Boy. Kag sa tanan natin yung ka-action, tanaw ko din sa kadako sa ako. Sa Facebook Live, kadako sa, hindi amo JM. Hindi ba siya nagdako ka na? Amo na? Yes. Nagdako, iya bala yung nga dako, iya palapad, hindi iya dako nga taas. Tiba sina you're improving sideways, ne? Amo na, improving. Yun pa namin mo lang, no? Yun pa namin mo lang ang pagtambok. Sige, okay. Good morning, Danay. Kay, of course, Athea Kim Eriman. Hello, good morning. Kay Remar Gicano Halasgo. Good morning. Monitor sila ko na sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, sa Banwasang La Castellana. Suzette Alunan, good morning man. Kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro, good morning. Ay. Tabo naman. No naman. Hindi mo. Do tuyo pa cellphone ko. Kay Homa Lomina, good morning. Kay Barrioga Ray Amuman, good morning man. Kay Chona Cordero, good morning. Sa Family Cordero and Auque family, sang Purok Sam Village. Kita mo na Action Boy. Okay daw nag-kuhan pa ko dali ang giti na Ano na man? Natadlong ko pa nga ako nga monitor dire. Sige, Sabi ka na dampito. Kay May Stofago. Good morning man. Kay Russell Gomez and of course, Dennis Richard Tibor Roma, President. Good morning. Hindi ka na to dampi man. Kay Neil Bryan ka na. Kay Neil Bryan Valuis. Mayang aga mandra sa imo. Kay Robert Roma. Homa Lumena Mary Grace Arroyo. Si Gingging Arroyo. Nga lantaw man. Christine Menyes Villalobos. Alex Montesa of course. Sakay si JV Bandiola. Gina-greet man ni Robert Roman. Jocelyn Liboon Dispoho. Kag LDS, Jumski Mahinay, Pestanyo. Kasi ako hindi kompleto no? Kulang-kulang, guro kayo daw kalipot sa akon. Do arita sa do arita sa Atlantica. Di ba hinay-hinayan gamay? Tungkol sang? Sang aton nga aircon. Oo. Abre, akay 16. Gusto mo Hambal. pila? Gusto mo sa edad mo, butang? Oo, medyo paano lang danay do Anong tabo medyo ni sa ako ni monitor? Pilipinas lang ta danay. Ano patay ini ya? Kay Neil Bryan Valuis from Agisan, Himamaylan. No, Himamaylan na siya, yes. oo. Robert Roma, greet nilang kuno JV Banjola, ga monitor gids from Barangay 1 Isabela, hambalyan na ano kuno si Ma'am Eden. Yan si Michael June Season kag si Helen Dorsan Nervis si Helen Nervis ni sa kwan sa may Kaliling Kawayan. Yes. Kaya ang Durana mo. Dur o tsakto, shortcut. Kag ang son naganing ilang apelyido lipat ko. Sige lang. Si Ma'am Van Mayo, good morning dira Good kag morning, kay Ma'am Van. Dr. Matthew Mayo. My body. Yeah. Kabady ko na iya si Doc Mayo. Si Jose Hierson Lapinig Junio, good morning man. Kag halin sa Stonehaven, Granada. Maria Luisa Luing Melos, good morning dira sa imo. Ginagreet lang good morning si Marivic kag Kanjon Gaudite kag kay Bading o kun Bading. Thank you, Ma'am Melo, sa manamit nga salted peanut kag sa manamit nga puto. Halin sa kay Irene.
Yes. Irene, Nanay Irene, salamat. Naman ko to sa balay sa dito sa amon sa Bagol. Hindi ko din nadanga pang obra sa ang itudlo alam mo na tod. Hindi ko may maputo nagabligya ko sa pangpang. Niya mo na ang gabligya gali si Irene na. Correct. Kanamit, no? Jobert Bertuccio, good morning man. Joel Recto, watching from Kuwait. Kag kay Idsiel Casiple Osorio, good morning man. Noma Gracia Vargas from Cebu City, good morning ko sa Vargas family. Andreo Huelar, always in good health and stay strong. Sa kay Raymar Beranyo Lingoste, good morning man. Watching from Hagimet La Carlota City. Kay ihada ko Carol Montoya, may agad ra sa imo sa Quezon City Ma'am National Carol, Printing good morning. Office. Yes. Mo mapuli ni sa kito ka pamangkot no sa protocol diri sa Bacolod, basin puli Mapuli, man guro. siya. Andun, duman ko ang kanina ba siya ba nga mapadala to. Siya, naman ko tanay kami nila ni Action Dore, Action, ipadala ni Ma'am Carol man. At sa National Printing, basi printer, iya, ipadala. Muna. Printer, galing yung mga beautiful earrings. Thank you so much, Ma'am Carol. Kung basi mga kuan basi mga sample ballots. Mbase. Sample ballots. Yes. Sige, sa kay Raydan Velasco, good morning man. Oy kay Chay Minyadra, no? Sandigan sa Kaliling, Kawayan, good morning, no? Maing aga. Musta ang mga kalimanguhan tada? Sa Kawayan. alimango Namit na to. da. Asos, may alimango tungkol ta 1 bilog sobre 1 kilo. Wow, grabe. Berte, no? F-Smart Tadeo Salcedo, may agaman kag sa Tansa, Cavite. Pilton Lipura, watching from Pasay City, no? Sakay Teresa Linaha Kayaw, dala sa Bago City, good morning man, no? Si JM din naman, Jay. Ang akon bala nga monitor di dula sa iniblaw no siya. Ate okay. Pangitaan ako no. Hello, buddy boy ko no, and miss yours from Mr. and Mrs. Mayo. Yes. Good morning to my buddy, Dr. Matthew Mayo. Buddy. Rami Mondihar, from Lapu-Lapu City. Gitya si Nay Alicia kag bilong nga taga Hacienda Paz, La Carlota City. Standby na sa mga balita lokal. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, 10 minutos na nagaligad sa tak na ang alas 6. Detalya na sa mga balita lokal. Ginanunsyo ni Congressman Greg Gasataya nga aprobado na sa Senado sa second reading ang House Bill 1647 o kunang hagna nga nag-establishar sa Bacolod General Hospital. Ini ang counterpart bill sa House Bill 6731 sa Kongreso kagin author ni Gasataya nga sadto na aprobahan na sa third and final reading. Sunod kay Gasataya, ang Senado ang magapain sang 600 milyones pesos nga pondo para sa pagtukod sa ospital kag ini ang ilakip sa 2022 General Appropriations Act sa idalom sang Health Facilities Enhancement Program sang DOH. Nagapasalamat si Gasataya sa mga senador nga nagsuporta sa sini nga hagna. Patay naman ang isa ka miyembro sa New People's Army sa enkwentro nga natabo sa Sitio Bugo, Barangay Buena Vista, Syudad sang Himamaylan. Sa press release ng 3rd Infantry Division sa Philippine Army, natabo ang enkwentro las 3:30 sang hapon kahapon, samtang nagapatigayan sang combat operations ang tropa sang 94th Infantry Battalion, matapos nakabatan sang report angod sa presensya sang ginabulubanta 7 ka miyembro sang NPA. Ang enkwentro naglawig sa 10 ka minutos kay nagpalagyo naman ang mga NPA sa Kabadyangan Creek. Wala sa napilasan kung napatay sa bahin sang militar, magluwas lamang sa lawas ang napatay nga NPA na recover sa encounter site ang isa ka M1 carbine rifle, duha ka kalibre 357 pistola kag personal nga mga kagamitan. Ginpanginmulahan naman ni Major General Eric Vinoya, commander sang 3rd Infantry Division, ang madinalag-on nga operasyon sang militar. Duha naman ang patay, isa ang ginabulong karon sa ospital matapos ginpanglabo kag ginpangbuno sang mga lasot 40 takna Martes ng gabi sa Sitio Buyog, Barangay Nabulao, siyudad sa Sipalay.
Ang mga biktima ginkilala nga Sanday Robert Gabonada, 34 anyos, Rudy Gabonada, 64 anyos, kag Percy Lugay, 38 kung 36 anyos ron sa residente sa mga lugar. Samtang ang suspect ginkilala sa kay Douglas Gaboya, 55 anyos. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Major James Latayo ng Hepe sa Sipalay City Police Station, ginpasibangdan ni Gabuya ang mga biktima nga naghalit ka nagpatay sa iyang mga kasapatan rason nga may kaaki nga ginsulong sini kaginlabo si Lugay sa liog kag abaga. Nagsaylo naman ang suspect sa puluyan sa mag-amay nga Gabonada sa dingin labo sini sa kuya kag likod si Rudy kaginbuno sa dughan si Robert. Giningaw padala mga biktima sa Dr. Eleuterio de Sena Hospital sa Banao sa Inabahan. Apang Sanday Percy Lugay kag Robert Gabonada ang declared dead on arrival sa attending physician. Samtang si Rudy Gabonada ang padayon nga gidabulong sa Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital. Sa follow-up operation, naaresto si Gaboya kag ron nagapatubag sang kaso nga double murder kag attempted murder. Nagapangatubang naman sa pila ka mga kaso ang anay miyembro sa Philippine Army matapos nadagpan sa bypass operation Martes ang gabi sa Proxambag, Barangay 6, Syudad sang Cabancalan. Ang nadagpan ginkilala kay Rolly Dofilis, 52 anyos, kag residente man sang amo nga lugar. Sino kay Lieutenant Dennis Melgario, Deputy Chief of Police ng Cabancalan City Police Station, naaresto na sa si Dofilis sa Pebrero 2021 natapos nakuhaan sang illegal nga droga kag armas apang nakagwa matapos nagpiyansa. Martes ang gabi liwat na dagpan si Dofilis kaya nakuhaan pa sang 60 kagramos ang ginasuspetson shabu, balor 408,000 pesos, drug paraphernalia kag mga armas luthang. Kalakip sa naarestong upod sini nga si Edmar Santa Ana, 38 anyos, residente sa Barangay Biniquil sa amuman nga syudad. Na-recover kay Santa Ana ang duha ka plastic sachet ng ginasuspetson shabu kag sa karon inahikot na sa otoridad ang kaso nga pagbaligya pagupot sa illegal nga droga kag drug paraphernalias. Si daloman sang RA 9165 batok kay Dofilis samtang si Santa Ana ang nagapangatubang man sang kaso nga violation of Section 11 sang RA 9165. Sa ibang panaton nga balita lokal, nakumpiskar ang 20,000 pesos nga balor sang ginasuspetsuhan shabu sa duha ka mga persona sa bypass operation sang Police Station 6 sa City Heights Subdivision, Barangay Takuling, Siyudad sang Bacolod, mga launa 20 ang takna sang hapon, Mayo 26. Ang subject ng operasyon na mo si George Ramos, legal sa pangidaron kag residente sang amuman nga lugar, kag arestado man ang nagdulong sa ginasuspetsuhan shabu nga si Roy Aguilar, taga Barangay Tangub. Sino ka Police Station 6 Commander Major Leo Estopa, si Ramos ay isa na kasimana gina-surveillance bangod sa ma-report nga nabaton sa maligyan ay isang droga sa sulod sa subdivision. Dugang pa si Ramos ang preso na sa anay sadto sa 15 ka tuig bangod sa kaso nga murder. Nakuha sa duha ang 12 ka magagmay nga heat-sealed transparent plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu kay iban pa nga drug paraphernalias. Sa piyat nga bahin, ginako naman ni Ramos nga bangod hindi na siya kapang scrap bangod sa curfew. Rason nga nagligad nga tuig nag-intra ini sa pagbaligya sa illegal nga droga. Ginako man ni Aguilar nga wala labot sang income sa pagbiyahe sa tricycle. Naga-sideline ini sa pagdulong sa supply sa droga kay Ramos kag nagabaton sang 200 to 500 pesos kada transaksyon. Preso ko ng duwa sa custodial facility sa Police Station 6. Sa ibang pang balita lokal, temporaryo naman nga suspendido aktual nga deliberasyon sa Regional Oversight Committee nga natala na kuntani kahapon nga adlaw sa syudad sang Iloilo. Sunog kay PDS6 spokesperson Shaytan Leon tungod sa modified enhanced community quarantine sa syudad sang Iloilo, apektado ang deliberasyon sa 24 ka mga barangay sa Western Visayas para naman sa Barangay Drug Clearing Program. Dugang panitan na Leon sa 24 ka mga barangay, 13 diri ang gikan sa Negros Occidental. Samtang ginainggan nyo naman sa Negros Occidental Police Provincial Office ang tanan nga mga gun holders nga makikbahin sa patigiyunon nga license to own and possess firearm kon LTOP nga caravan sa mabot nga Mayo 28 sa public plaza sa Banwa sang Ibi Magalona. Suno kay Nokpo Deputy Spokesperson Lieutenant Abigail Donasco, magbisita lang sa www.confeo-system.com agon makahimo sang account gamit ang government-issued ID kag dira na mag-fill up kag may baluan ang iban nga detalye angot sa pagparehistro. Dugang pa magpreparar lang sang 900 pesos para sa neuropsychiatric exam kag 300 pesos naman para sa drug test. Pahayag pa ni Donasco, akomodahon na ang kutob sa mga komodar apang hindi sila magbaton sa mga walk-ins. Ginabisuhan man ni Donasco nga magbisita sa Facebook page sang Negros Occidental Police Provincial Office para sa dugang pa nga mga impormasyon.
Sa katapusan nga balita lokal, nagdangop naman sa Aksyon Radyo ang pila ka mga kababainhan nga temporaryo nagapaidalom sa quarantine sa Sumag National High School angot sa natabo nga paglingling sa comfort room samtang nagapaligo ang isa nila ka upod. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni alias Inday nga nakibot sila matapos nga nagakurog kag nagahilibion ang isa nila ka upod sang magsulod sa ila kwarto kag nagpanugid nga nakita sini nga may nagatamwa sa bintana sa CR nga iya ginapaliguan sa first floor sang ila temporaryo ginatiniran nga pasilidad. Suno pa sa tagreklamo, ginkantuan sang duha pa niya kakaupod agod kumpirmahon ang aligasyon kag ila nakita ang cable reel table nga ginalantaw among ginasakaan sang nagapanglingling subong man nakita nila ini nga nagdalagan papalayo. Dismayado man ang mga tagreklamo matapos wala ginaktuhan ang ila problema sang in charge sa pasilidad. Isa pa sa ginakahangawa sa mga nagreklamo ang posibilidad nga nagkuha sang litrato o kon video ang nagpanglingling. Nagalaom sila nga maaktuhan ang ila problema sa tuyo nga hindi na masulit pa ini ang among nga hitabo. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:18, Bayanihan 3, pasar na sa ikaduhang pagbasa sa kamera, samtang mga kandidato nga nagagasto sa social media para sa eleksyon, iga-monitor sa COMELEC. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Kasado na Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod sa luto sa Sige, good morning Nadra kay Cory Vidaha. Uy, nalaktawan mo. Sino? Si Ma'am, Noe? oo. Oo. Ano Nami ko bala sa nga balidaan. sa Saturday, ibos naman kag butong ulatik. Date, perfect. Thank you so much na nga daan. Hello. Ma'am Luing. Do pistami na tayo ba? Ha? Pistami na tayo daw mo na ba ibos butong. Grabe ba? Ginakaulog na ibos everyday po. Oo, gani man. Kalay. Raga Saturday. Yes, gina-timing yun ni ma'am. Bawi-bawi siya. Kaya maninoy mo one ball galyo dira sa Las Vegas, Nevada. And kay Maninay, Alma, good morning. Yes. Ay, sorry.
Alma Alvarez Gallo, good morning dira. Yes, kay Daday Hilado araman kag si Rami Mondihar pa, greet nilang kuno si nanay niya Alicia kag bilog nga taga Hacienda Pass, La Carlota City. Yan, si Remia Garcia is also watching. Sa kay Sile Estrelioso Gargoles, Nanette Balinsoy Lupasi, good morning, watching live kami sa sa taga Poblacion San Enrique. Si Jackson Eden. Daday Hilado, good morning man sa Barangay Alihis, of course. Nathaniel Salhay, good morning. Nagapamati sila sa Barangay Tangob. Do Yes. taga Purok Pagidait, bilang mga salhay mo if hindi ko magsala. Abi ko sa taga Manukan country ni sila. Sige pag gusto ka da. Masalay sa manok. Hindi na bala, tama na bala. Kay Jack Pinongan, good morning man. Kay Claude Mark Arellano Gomez, good morning from Moises Padilla. Hello. Kay Elsie Amonoy, good morning. Ka-Action Boy. Kay Donna Sola Gomez, good morning man. Of course, Lieutenant Colonel Norberto Barniso. Yes. Ara subong sa temporary nga OIC sa Himamaylan City Police Station. Kag sa tanan nga mga taga Himamaylan, of course, Lieutenant Colonel Romeo Vargas. Good morning. Good morning dira, no? Ka good morning dira Action Eden sa mga sa Mussels Grower Association. Yes! Oo. Salamat gid sa Manamit. nga kag Matambok. nga green shells nga ginpadala diri sa aton. Oo. May padala So, naman to. kung may mga kung may mga okasyon ako ginagawa ko green shells dala lang ko. Yes. Okay. Kay T67 members na sila Action Boy mo. Wow. Bisa tayo isa lang ka kilo, kundi may 67 kilos sang green shell. Tanawon tabi kon. Lasta ka gidiin magkaon sang green shell, be. Sabi no, ginagrow ginakuan ginalaya, gina-culture, ano na yes. ginagrow, ginakuan ng Amo culture daw. ginailan. Ako wala labot kini Action Boy, may mga fish man nada sila. Ah, Bisan okay. Sa din na sa muscle sa Nigaran? Sa Banwas ang Binalbagan. Binalbagan. Yes. Okay, oo. Kaya nagpalapit gito sila So, salamat kita, no? Sa inyo dira, no? Kay Nestor Egang, kag Ivan Malyo. Yes, oo. Yes. Malapit din sila. Oo, kay Tito Dag, kami nga, pero may kada ginagreet sa Action Radio. Kami, sige lang bala, kaya kami idol ko ginadaan si Action Boy, kag si Action Eden. Kami, atod ka, ari si mama ni Action Eden. Kami, ay, mami, ikaw si M. Saboso, padlagan, kakagawad. Nakalambot sa Binalbagan, nga mapadlagan, kagawad si M sa Pontevedra. Grabe. Tiperte man yung Amo ginayang greeting si Yaya. Oo. Na ikaw gali fam ng mama ni mga Action Leader, Oo. tayo nang mapadlagan kagawa, Oo. no? Di ba, ma'am, mapadlagan ka kagawa? Naglain pa. Ito ba dayo na giniya? Ano sabat ni Ems? Ay, diyan! Pero tayo dyan pang hindi, ay. Pero layo pa tong October mo. Oh, layo. Well, hindi pa sa October, ilang filing na yan. Ay, saan nila? Yung filing sa October, yan lang na isang national kag Okay. opposition. Oo. Ay, oo, gali, no? Oo, gali. Unless ka madalagan sa konsihal sa Pontevedra. Doon mo level up, ha? Doon mo level up, ha? Kung madalagan sa konsihal, sa October, ma-file na siya. Mayor, masige ko lang ng slate. Nakatunda na si Mayor Joben. Joben din, Joben kon si Jomar. Jomar? Si Jomar, si Mayor Jomar da. Kung may Kasi open may pang- slot pa na da. Kita lang yung plano-plano. Ano? Kung Ay, possible Diyos kung may mag-graduate. Oo, may mag-graduate. Perfect. Sige lang, balaan ta lang na. Hindi lang pagdali, bala. Kuha na nga daan kayo para Kaya ginahilot-hilot, patudaan. Ang kandidato. Para makaparistro na sa daan. Oo. Kami man ka matama to eh. At May lokal naman to naman ko to. Perfect. Noel Palma, good morning man from Puro Gonzaga, Mansilingan. Aga pa sa banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalagnan.
dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, Ang bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, last size 28, detalya na sa aton mga balita nasyonal. Nakalusot na sa ikaduha pagbasa sang Kamara ang hagna nga Bayanihan 3. Sa Viva Voce voting, nakalusot ang House Bill 9411 o kung ang Bayanihan to Arise as One Act 3. Dako nga bahin sang pondo nga nagabalor sang 216 bilyones pesos ang magakadto para sa 2,000 pesos nga ayuda para sa kada isa ka Filipino, ano man ang ilang estado sa kabuhi. Ihatag ini pagi sa installment o kung 1,000 kada isa. Tuyo man sang hagna nga buligan ng isa ka pamilya nga apektado sang pandemya sa dinang lugar sa mga ini ang yara sa idalom sang enhanced community quarantine paagi sa paghatag sang one-time cash subsidy alin 5,000 to 10,000 pesos. Ang Department of Social Welfare and Development ang inmanduan nga magpanagtag sini sa idalom sang Bayanihan 3. Ang orihinal nga hagna nagakinanglan sang 405.6 bilyones pesos. Apang sa aprubahan sa mga kongresista, nagnubo ini sa 401 bilyones pesos. Si House Speaker Lord Alan Velasco ang nagpanguna nga author sang hagna. Nagpromise na naman ang Commission on Elections ngay monitor sini ang mga kandidato nga nagagasto sa social media para sa Mayo 2022 nga eleksyon. Sunod kay Comelec Commissioner Antonio Cod Jr., ginadumilian ang pagpadamo sa engagement sa mga kandidato sa social media bilang mass gatherings nga ginausar bilang common site sa kampanya nga tuyo nga mapungga ng paglaptas ang coronavirus. Dugang paniko gina-classify ang pag-advertise sa social media networks bilang broadcast ads. Patag niko ang presensya sa social media ang may dako nga papel sa kampanya bangon nga mga tao o kung kandidato makatipid sa pagpangampanya. Sa naibalaan gina-require ang mga kandidato kag political parties nga mag-file sang expenditure reports pila ka adlaw pagkatapos man sang eleksyon. Ginapatukod naman sang House Minority Bloc ang Commission on Elections nga magtukod sang dugang nga satellite registration centers para nga ma-encourage ang mas maramo nga Pinoy nga magparehistro para magboto sa plabuton nga eleksyon. Una dirigit paagi sang House Minority Bloc nga nakabaton sila sang report angon sa manubong nga turnout sang bago nga mga registrants bangon sa kakulang sa poll body nga mag-akomodar sa mga Pinoy nga magparehistro. Tungod sila na desisyonan sang grupo nga i-file ang House Resolution 1796 sa impormasyon gikan sa Philippine Statistic Authority. Ginpaig sang block nga mayara na sang malapit 73 milyones ka Pinoy nga mga-edad 18 pasaka sa 2022 kag sa 58 milyones nga nakarehistro sa karon nga mga botante, 15 milyones ang ilaki pa lamang sa numero nga mahimo maka-intra sa eleksyon. Gindepensa naman sa Commission on Elections ang duha ka kontrata nga ginaward sini sa Paul Technology nga Smartmatic kag ginpahayag nga kompanya nagdaog paagi sa open bidding process. Una diri ang Smartmatic nakakuha sang 402.7 milyones pesos nga kontrata para maghatag sang software nga gamiton sa Mayo 2022 nga automated election. Nagligan nga Desyembre ang kompanya gin-report nga nakukuha sang masobra sa 600 milyones pesos nga deal para sa pagbag-o sang vote counting machines kag nag-supply sang SD card kag cleaning sheets. Sunod kay Comelec spokesman James Jimenez, ginsunod sa Comelec ang procurement process ng gobyerno, pagi naman sa pagpangita sa project proposals. Dugang pa ni Jimenez nga sa karon wala sang basihan nga makapapatuon nga naglapas ang ila sining nga bidders. Ginanunsyo naman sa Department of Health nga masobra 1 milyon na ka mga individual na makurahan batok sa COVID-19 tubtob Mayo 25, malapit 3 ka bulan na rin sang nag-umpisa ang vaccination program. Sunod kay Health Undersecretary Mierna Cabutahe, 4,495,375 ka doses ang na-administer na sa 1,831 ka active vaccination sites sa bilog nga Pilipinas. Naglambot naman sa 170,000 ang 7-day moving average ang pungsod sa kada adlaw nga nagakabakunahan.
Ginpahag naman sa DOH ng LGU ang mga desisyon kung ano nga mga A4 workers ang unang makabaton sa COVID-19 vaccines. Ang mga essential workers na nalakip sa A4 ang ikaapat nga priority group sa vaccination program nga ginapaabot makabaton sa bakuna sa masunod nga bulan. Ang pungsod ang magabaton sa 10 milyones ka doses ang bakuna sa Hunyo. Sa Health Undersecretary Mirna Kabutahe, ilan na ginatugyan sa LGU mag-strategize kung sino ang most at risk kag most vulnerable sa mga A4. Sa records ng DOH, masobra 22 milyones na kamatawo ang nalakip sa essential workers. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Kag sa ato naman mga ka-aksyon. Inyong ipamatian na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balakay kita sa atong dugang mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod yapon sa inyo News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,